sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Aksyon Dale Salazar para sa Aksyon Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Dinatrabaho na sang Department of Health ang pagpain sang isolation facilities sa piyak sang pamahog sang monkeypox nga naglapta na sa kapin 12 ka mga pungsod. Sunod sa DOH, ang DOH Field Implementation and Coordination Team kag One Hospital Command Center ang nagapanguna para sa isolation facilities kag prioridad karon nga masiguro nga nagasunod sa mga requirement. Nagapabilin nga monkeypox-free ang Pilipinas. Lakip sa sintomas sa siningang masakit ang hilanat, rashes kag naghubag nga lymph nodes. Ang virus ay hindi tuman ka makalalaton kag less severe kung ikumpara sa smallpox. Wala pa sang RT-PCR kit ang Pilipinas para sa monkeypox sa tion nga mayaras ang persona nga ginasuspetsahan nga naigos ang sini nga balatian. Ini sa piyak sang anunsyo sa isa ka pharmaceutical company nga naghahimo na sila sang RT o kon PCR test para may baluan kung may monkeypox ang isa ka tawo. Ginpahayag ni Dr. Alitea de Guzman sang Department of Health Epidemiology Bureau sa karon paagi sa whole genome sequencing ang paagi para may baluan kung mayara o kung wala sang monkeypox ang tawo. Ginpahayag ni de Guzman ila ini ginpadala sa UP Philippine Genome Center para sa genome sequencing kag may ginpadala man nga sample sa RITM bangod posible ipadala man ini sa gwa sang pungsod kag dito himuon ang RT-PCR confirmation. Umpisa naman sa Commission on Election sa masunod nga bulan ang ilang preparasyon para sa December 2022 barangay kag sangguniang kabataan elections sa piyak sa mga panawagan nga pagpaisol sini. Suno kay Paul Commissioner George Garcia, kinanglan nila magpreparar sa piyak sa mga pagpamalabag. Inagin pa ni Garcia matapos ang statement ni House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez nga masobra 8 bilyones pesos ang makinot sa gobyerno kung hindi pagdayunon ang eleksyon karon nga tuig. Dugang pa ang nasambit nga pondo magamit sa COVID-19 response kag economic stimulus. Ginanunsyo ni President-elect Bongbong Marcos Jr. ang dugang nga mga personalidad nga manginkabahin sang iya administrasyon. Luyag ni Marcos nga si Anay Davao del Norte Representative Anton Lagdameo Jr. ang iya mangin special assistant. Ginpili man ni Marcos si Fred Pascual para pangunahan ng DTI kag Manuel Bunowan para sa DPWH. Sunod kay Marcos si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jokno ang magaserbi naman nga chief sa Department of Finance. Si Felipe Medalla naman ang magabulo sa posisyon ni Jokno sa BSP. Naproklamar na sa COMELEC ang 55 ka maragdaw nga party list groups nga magapangalagad sa 62 ka seats sa Kongreso. Sunod sa COMELEC nga nagaserbi nga National Board of Canvassers, ang managdaog nga party list groups ang magapungko sa ilang posisyon sa udto sa Hunyo 30, tuig 2022. Nanguna ang Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support o kon ACT-CIS sa mga party list matapos nakakuha sang 3 ka seats sa 19th Congress, kasunod nga nakakuha sang masobra 2.1 milyones pesos o kon milyones kaboto. May tagduwa naman ka seats ang One Rider Party List, Tingog 4-piece, Ako Bicol kag Sagip. Iban nga nagdaog nga party list sa may tag-isa ka seat sa Kongreso. Ginproklamar man sa NBOC ang Gabriela kag Kabataan Party List Groups sa piya ka may pending ini nga mga disqualification nga mga kaso.
Ginaprobahan sa Senado sa third and final reading ang hagna nga nagatuyo papanaugan sang penalidad ang involvado sa indiscriminate firing. Lakip na ang otorisado nga magdala sa armas duthag. Sa boto nga 21 ang pabor kag wala sang may nagpamatok, ginaprobahan sang Senado ang Senate Bill number 2501 akon Act penalizing willful and indiscriminate discharge of firearms nga nagamienda sa Act number 3815 akon Revised Penal Code. Sa idalom sang hagna papanaugan man sang penalidad ang mga lapas sa pulisa nga miyembro sang military auxiliary agencies o kon law enforcement agencies nga otorisado nga magdala sang armas. Ginanduso man sang hagna pag-cancel sang kag-revocation sang lisensya o kon permit nga ginahatag sa offender. Aksyon na the Philippine Standard Time, las 6:33. Inyo ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikan kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Aksyon Radio.